Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon gadlaw, Huwebes na kita, petsa 24 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Katapusan na kita nga Huwebes sa ika-11 nga bulan. Kumusta ka mo mga ka-aksyon? Ilang tulog na lang, Disyembre na. Di kita magkalipat ang countdown naton, may hara nagid lamang 31 kaadlaw ang nabilin kag Pasko na. May 38 kaadlaw naman lang nabilin antes naton sug-alawon ang pagsulod sang tuig 2023. Kumusta ang inyo sining nga Christmas? Nga mga preparasyon? Tikon pamatian naton ang taga DTI. Much better kung nga timbrano pa kita tani magpangumpra, magbakal sa aton mga kinanglanon para sa Christmas. Tigaling kay okay gid ang pagpamalaklon. Ang problema, ang inog bakal. Kay tanan na lang subong nagasaka, bisan panakot do hindi maintindihan. Kapin pagid ang Bombay. Ang Bombay, ang una tinagnubo na ning presyo pero subong ano gid ang madalong nga problema sining Bombay? Nga puwerte na gid iya ka mahal. Ano pa mga linuto subong bisan pag-isa-gisa, away na masyado ginagamitan Bombay. Ahos na lang okay na. Pero tiamo gid na kabay pa sa bulan sang Disyembre makabawi, maka-bounce back, may pagnubo sa presyo no sa mga balaklon. Ambot ano ang mga strategy nga himuon sang gobyerno sa nasyonal agud ma-address ini nga problema. Dumat na naman kita nga magapangalagan mga ka-aksyon tubtob sa taknang alas 9:30 karon iya nga Huwebes nga presentation. Mga ka-aksyon ta nga naga-monitor na karon nga morning paagi sa online sa Facebook kag YouTube. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Ang nami pagid sina magluwas sa inyo pagmonitor, ma-share kag ma-like nyo ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Amo nang nami pagid no nga ma-share ninyo kag ma-like kay madamo pagid kita sang malabutan. Ang inyo mga mensahe of course tingwa antay na karon nga maisa-isa kag mabasagid agud may balawan taban ang inyo sining mga sitwasyon dira or basi may mga importante kamo nga mga mensahe kapin pagid sa mga Ilonggo nga mga OFW, sa mga nakapamana, nakapangasawa, dira na nag-istar sa ibang mga pungsod. Kung kaisa hindi mo makontak nila himata diri sa aton sa Negros. So basi pagi diri sa Aksyon Radio Bacolod mapalabot nila mga mensahe, tingwan tay na nga mabasa dugay-dugay. Ang inyong mga mensahe pwede mapadala dira sa comment section sa YouTube kag sa Facebook. Mga listeners man aton nga naga-monitor na this morning paagi sa on-air. No? Kung ay ka mo dira internet connection, worry no more. Pwede ka mo makapartisipar paagi sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Aksyon Art ay hupon checking in. Let's go to work na. Dari sa aton sining pag
pangalagad na nung pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Areo, ibaloon ta ang latest update. Nag-umpisa kag una na batian ining balita kahapon diri sa Action Radio Bacolod. This Angot news ini sponsorship sa nagluntad, no? Kaso ginaligar abduction nga natabo sa isa ka 23 anyos nga lalaki. Grabing istoryaya mo. Kung sundon mo ang panaysayon man halos kumpleto nga nakuhaan ni Action Alvin Graba ang pamilya, mismo ang biktima, ang iya kalibin, ang opisyal dira sang isa ka banwa sa Moises Padilla nakuhaan, no, sang interview sa Action Radio Bacolod. Action Hotline. Ang missing link na lang subong, among investigation sang kapulisan, how true is the allegation, paano nila ini makilalan o kung madeterminar kung sino ba lang may kahimuan sa tong abduction nga natabo, nga tiamakon mo yan, tag-walo kabilog nga mga individual, armado nga nagsulod dira somewhere in Talisay nga nag-abduct sining victim mo. Action Hotline. Nga nagpakilala pa kuno mga otoridad naghalin sa ahinsya man sang gobyerno nga nagpatuman o kung nag-serve sang warrant of arrest. Ti problema ni kay kung waay nagkapalagyo ang victim as alleged nga ginbutang na siya sa buho. Ti limpyo wag tang na ano bing himuon mo kung isulod nga natos buho. To alangan ka to nila nga pabayan lang, kulukadlawan lang. Siyempre ang paminsaron sang victim to patyon siya Action Hotline. Now question, paano ini karon tutukan sang mga otoridad? No? Nanong latest sining investigation, ginapaabot nga this morning, ang victim upod sa iya mga pamilya magapadulong na sa kapulisan agod sa pag-follow up sini nga insidente. Action Hotline. I-check na karon dugay-dugaya no sa aton sini nga magka-aksyon para gid sa inyo ha sa mga nagapamangkot pangayo sang update dugay-dugay please ha para nga inyo ini mahibaloan. Okay? Actually ginatutukan gid si Action Alvin Graba, isa sa mga nagabulig sa aton agod nga i-follow up gid ining report no, and I understand ang official upod ni lagid subong no, ang isa sa mga opisyal sang banwa nga bulig gid sa mga mata sang biktima. Action Hotline. Kag mismo sa biktima, ano ang latest sini? Hibaluon lang dugay-dugay. Action Ano pagid? Hotline. Ati isa naman ka barangay di sa Bacolod gindeklarar outbreak sang kolera matapos ang panibag-o nga kaso kag pag-positive sang result sa RITM no singin padalang nga sample nga ginpaidalom didto sa examination. Action Hotline. Diri sa Bacolod City gihapon nga balita kag update mag-action i-check tani ang ginatag nga ultimatum o kon deadline no sang syudad sa mga vendors, mga nagaokupar nga mga negosyante sang mga stalls sa palibot sa mga merkado sa Bacolod no kay until December na lang 31 ang ginatag sa ila agod i-settle ang ila mga arrears. Action Hotline. May obligasyon, may utang sa syudad o hingagaw na ha kay kun hindi ang kapalaran niyo mapariyo sa manukan last time kagin pang sira. Action Hotline. Ti mas mayo guro kadto kamo nga daan ho sa aton sining departamento o kun sa syudad sa aton sining ICJM gali abi ko si ikaw gali to yang abi kong itsura mo si James kaman sa kay James ko yung padala. Action Hotline. Ang isa sa mga sitwasyon mga kaaksyon nga ti dapat guro isettle nyo ni as early kung ano ang matabo mga kaaksyon no sa ila sini nga mga obligasyon. Dapat balang as early as now ikadtuon nyo na ang City Treasurer Office
Parang nga maplastar initanan na ibaluon ta na karon sa inyo no sa aton sining nga mga opisyal diri sa Bacolod City. Sige, alas 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time sa gihapon no diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Now, let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagan. Unahon ko ni karon dugay ang update parte sa natabo no or update sa sining kaso nga abduction kay importante ini. Grabing balita ning daan, no? Pero sige lang kay ang taga LTO depende kung sino mauna sa ila sang busy alkalde nga ikonta-konta. Kay ariho subong daw dreaming gyapon niya ang mga POJ. No, kung anong matabo di sa Bacolod sa ila operation, although nga why dinakpanay, pero ang problema, daw why man naplastar sa husto kung ano ning matabo sa ila. Hotline. Ibaloon tana karon in a short while, gikan mismo sa LTFRB kag LTO. Ang LTFRB, ang hindi ko lang masawan mo ni. Why man kita gambal nga dapat obligasyon nila magpa-interview, no? Ngayon na mag-explicar gid lang halimbawa diri sa aton kay naga-contact man kita, naga-try man kita nga makuha ang ila sining explanation. Problema galing kay daw ginapili lang nila no kung sino ang sabton sa ila spokesperson. Diya man na choice. Ang importante dito ni makabulig tabla sa ila office kay hindi tayo kontrahanay diri kundi partner kita in the dissemination of information nga pagi sa amon diti at least lapad gawa ang malabutan ta o lapad gawang malabutan naton nga ma-inform balag kag at least paagi sa Action Radio. Ang tanan nga mga stakeholders mapabalo ta gilayon no kapit pagid kun magpa-interview kamo. Galing ti subong si Director Osminia medyo mabudlay man kun takon. Why man naga-reply ang iya spokesperson na gin-assign at kung saan lang siya maligwahan kag kung mapuntusan ang iya sining panay mo tidra siya no? Daw okay siya. Pero kung matimingan mo nga daw hindi ya type nga magpa-interview kabati pasugilan nun blaw ikabudlay mga opisyal magamuna no? Tinguna magamuna nga mabalaan digong nakigan sila no? Kaya ti siyempre ginatagan ka obligasyon na nga kinanglan isa sa mga papel mo dira kung kinanglanon ka sang pumuluyo ka sang publiko ang pag-explicar mo dapat explicar kay during the time ni digong ni makigan ni sila rebaloon ta na kanon na kay importante ini now sa abduction pakaronan ko na dugay don't go away kay gusto ko ni itutukan gid pero ari anay unahon ko ni ho Online sa hotline. Kay may ligwa pa subong ang aton nga direktor sang LTO sa Region 6 agud makakuha kita pila ka mga update angot iya sa status sang mga nagabiyahe nga mga public utility jeepney nga traditional sa Bacolod kang Negros Occidental. And joining us over the phone no less than Director Eric Leonard Tabaldo. Director, good morning. Kumusta ka na, sir? Si Action Art, dari sa Action Radio Bacolod. Oo, pasensya lang Action Art medyo ito kagabi, lang ko kay Gani. mo. Kay siling ko, basib lang kung lawig ang imo road trip, kag may mga kuan ka, may mga importante nga mga ginatinan, no? But anyway, at least naarin man kusubong ari. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Director, ano ang latest siniman kay nakasugilan noon black kami, naka-interview diri ang amon reporter, ang amon makaupdanan sa Action Radio sa mga transport group. Daw wala pa gid sila kay balo kung anong matabo sa ila. Although ngati daw klaro na nga daw ay anay dinakpanay nga matabo subong kon modernization program matabo. Pero what will happen kay number one, why na sila ni kalabanan sa ilaw ay na prangkisa. Number two, ang iban sa ilaw ay makaparinyo sa ila registration because that is the problem kung nga manginparta ni ang pag-process na sa imo franchise kung may LTO registration. Kati, ano ining matabo sa ila, Director? Anong himuon ni nila?
Well, actually sa ano no, I think they had a meeting sang last Tuesday no, at this is Thursday, sa Tuesday. So it was agreed nga ang franchise hindi na namon pagtandugo na yan no. Kiti ang ilan na proseso sa info from Director Osmeña, kundi expired na ang franchise nila no. Okay. So what they will do, ibalik nila sa LTO kag i-rehistro nila as private, no? Mm. Tapos hatagan sila sang special permit sang LTFRB to allow them to use the vehicle as a transport sang mga tao no, Okay. a mode of transportation. Okay. Amo na ang gintang sa ila, ginhambalan sila. Mhm. Pero ang naton dire, ang pagka hangop ko siniya, dapat registered gid siya even as a private vehicle. Aha. Na yan, it's the job of LTFRB to give them the special permit that they need para maka-apply naman sila balik liwat sa dalan. And for Yes. the LGU to identify the places or the roads na pwede nila mabutangan. Okay. Aha. So, I think it's very clear naman. Hindi man nato na pwede nga i-allow sila to run, to Gani. ride the roads as an unregistered vehicle. Correct. Masilikado na yan. May matabo na yan. Wam gitas na yan. Tapos Dowalan gid. kita na yan. Yes. Aha. I think the transport group should also understand Mhm. nga kung pabayaan nato na, hindi man maayo. But we are giving them leeway man. In fact, ang opisina gani I told na nato ang bakunat sa let us try to if there is a need to extend our time, let's do so. Para lang accommodate nato ni sila. Okay. Aha. Pero ang first process ini nga matabo, most likely makadto ang LTFRB bali ang ilaya ihatag diri ang special permit sa sining mga transport group. Pero ang first thing to do sang mga operators, makadto da kag ipa-register anay sa office sang Yes, LTO. as private. Kasi there's nothing to drop man, kita expired naman ang franchise nila mo. There's Correct. nothing to drop. Oo. Ang lang nila, i-register nila as a private. Of course, they have to pass the emission test and then i-register na nila as a private vehicle. And then go back to the LGU. Ang ruta nga pwede magamit, ihatag sang LGU, hatagan sa special permit ang LTFRB. Okay. Okay. So I think that's a very easy hindi man na siguro mabudlay nga pangayoon naton sa transport group no. But siguro the public should also understand mabudlay man ang risgo nga magdalagan ang salakyan nga hindi registered. Yes. Pero Director, same thing in natabo, like for example in the case of Iloilo City, amo man ni siya. Well, I think they got ahead of time sila kay siguro ang siguro na do ang damo na daan ang nag-apply for this modernization. Ang Bacolod medyo ulihi-ulihi sila gawa by the time na nalapot na sila ng ilang nga lampas ang ilang moratorium. So amo ni natabo subong. Okay. Ang Bacolod actually initially we had that kind of experience. Galing kiti they were able to master enough units. So subong ang mga nabili na lang ni ang mga nag-apply na for modernization. Okay. May extension sila I think up to March of 2023. But after that, wala na sila. Yes. So matabo sini actually kung nagtawon naton ang timeline gidman by next year in the month of March. Do diri gidman nimo matapos kag kung makumpleto ang delivery sang kinahanglanon nga modernized nga mga vehicle do madula na gidman ni ang why na iya sang franchise. Yes, so that's how I understand it man action art. Yes. So, in a way, ara man ang LGU nga magabay sini sila kay ang Yes, I think the LGU is very helpful with that. In fact, Okay. nabuligan sila identify kung diin pa ang ruta nga pwede nila butangan. Okay. Kasi ang iban may ara naman enough ang modernized units nila. So the LGU knows kung diin pa gid ang dapat butangan. And we are working closely with the LTFRB and the LGU man with regards to that. Aha. But the LTO enforcement unit still on the road para sa mga operation niya, Director, no?
Yes, regardless of private ka, for hire Okay. ka or what, basta may violation. I mean, we have to do our job. Aha, Hindi aha. na pabayaan natin ang mga commuters natin not knowing unregistered ang salakyan. Mabudlay man. Mabudlay, balikan kami sinakaroon. Correct, What are correct. they doing there? Aha. Yes. But in a way, we are trying to be very lenient about it. Tanintindihan man tayo ng transport. Aha. Puligay lang kita. Aha. Sir, i-grab ko lang ng opportunity. Total, ari ka na ginman sa on-air. No? Ma-update lang ko sa imo. Kumusta anong latest to sa number 1 La Carlota? Ito nga gina-propose nga ti mapatukod naman ta kwanda building. Na dito. Oo. In fact, you hit it in the eye, no? Kay, in fact, I'm going to meet Vice Governor. Kay matabok makupabakulod mo. Aha. Meet the Vice Governor to find out kung ano na ang latest namon sa Okay. sa building naton kung ano, but the good news is ara na ang naton ang NOSCA, meaning ang mga plantilla position nila is ready for filling up na. All we Okay. need is a building to put where the office should be. Aha. Kagati ang building nga mo lang patukuron Ang nga kung building, yeah, that's right. okay, Oo. may gindonate na tong city. Willing Yes, naman that's kasi right. That's right. Aha. Namin isang building nga gin-donate nila, namin isang lugar nga gin-donate nila, follow up na lang for the construction of the building. Wow, very good. Bacolod Okay. City sa Mansiligan to saan datoy masaylo ang diri sa LTO Amo Bacolod? man ang isang bisitahan ko. Okay. I'll try to check kung ang tubig namon, ang kuryente namon, okay. Aha. And then siguro anytime it will follow nga ma-asilo na kami. Hopefully before the end of the year or January. Aha. Among Sige. timeline. Anyway, Okay. pagtabok mo ni direktora, basi kung makagari ka na din, makaimbitar ka namon sa isa ka pagpangapibla. Sige ha. Okay ha. Sige. Okay. Director, thank you Sige, again for the time. At least naklaruhan kang nagamonitor sa mga transport group may aras ng India. Salamat ki sa time, Director. Okay, sige, Action Art. Sige, thank Salamat. you. Okay, Halong gid. Thank you. Okay. Thank you. Action Hotline. Ilan tawon tani kay ang matabo gali siling siyang LTO ti dapat ya kay subong way kasang ginauyatan nga dokumento. Number 1, way ka naman franchise kay way na gani ginrinyo. So second thing to do is dapat iparegister mo ang salakyan mo as private. And sa bulig siyang LGU, i-determine kung din ka pwede ka biyahe, dito ka tagan special permit. Kalingtis kung special permit na ano na yan. mga obligasyon mo da, gaway may ginapangayo kung nali may mga disgrasya, tinanong matabo sila kay special permit laman. Say man aguro gyapon no, nga may mga insurance ka dira, no, nga dapat bayaran mo, nga maplastar mo gid. Action Hotline. Kay take note nga may PUJ malangyapon nga tradisyonal nga may ara pa franchise nga pwede magkabiyahe. Ini nga aton nga ginkuha nga update referring to sa mga jeepney nga waay nagidya ginatagan sang pag-renewal sang franchise, waay man nakaparehistro sa LTO. So apisar sini waay nagakaulugan, waay man dinakpanay sa modernization program, pero ang LTO still on the road, mag-operate sila gyapon pagpangdakop sa mga violators. Hindi ka mo maghambal sa publiko kag sa mga motorista dira nga siling mo tiway naman ni LTO harap las lagyapon Action Hotline. aga-operate sa dalanon, at least kung sino man ang may mga violation o kung may mga kulang mga papeles, private ka man o kung pampubliko, pabantayan sang Land Transportation Office Enforcement Unit. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi-permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase do? Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school, honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
ihatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamog nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis.
Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TV kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga Son Radio Philippine Standard Time. Padayon na kita diri sa aton sini nga pagpangalagad oy kay Ivy Ricafort Borbano, Emily Morden, kay Vergie Olpinda. Good morning sa inyo kay Jennifer Isidto Binitin, si Raymar Hicano Haliasgo Araman. Siya good morning, monitor lang kami di always sa Valladolid. Tamyaw ko lang dayon family Haliasgo Hicano Salvatierra Robles. Dinang iban siniman. Kabalfin kag Tapayan, no, family. Inday Blasa may agaman kay Marilo Travilla Catinoy, morning mandira. Araman si Ma'am Vanessa Mayo, no, advance Merry Christmas kuno. Salamat gid mama. Monitor lang sa Celine Homes gihapon, no, si Vergie Olpinda. Jean Hisulgon, Ranel Aldo, mayong agaman dira sa inyo. Action Hotline. Shout out lang ko niya sa pamilya Tibay sang Santa Fe, Bantayan Island. Oh, Bantayan Island. Yes, ang Cebu na di ba? Morning sa inyo da. Labi na gid kay Fernando. Oh, Fernando, morning sa imo ah. Thank you gid. Jeneline Absalon, kag Fredeline Hilie, Mary Ann Efren, kay nung Efren na tantoy tangali, no? Dira sa may La Castellana do so amo isis Padilla basi sa subong sa office niya. Morning dira, no, taga-Dar office. Kay nung Efren tantoy tan, kay nang badid morning, thank you gid. Action Hotline. Sige now diri kita sa update. Sining nagluntad isa subong sang mga balita nga gusto naton kuhaan sang progress and development. Ining nagluntad aligasyon sa nga kaso sang abduction sa isa ka 23 anyos nga lalaki nga ding kakita kung hindi lang ni taas ang iya abibuinas nga ginsulod ka naging butang nga nasa buho nga ginapatihan niya ti dito na siya ilubong. Tapos gid siya kuno ay siya nakapalagyo. Action Hotline. Grabe man no. Ti ini subong ginatingwaan naton nga ma-follow up sa bahin sang kapulisan because at the end of the day sa makaso katulad sini ang pulis lang yamo. Amo ini ang makahimo sang patod nga
resulta or investigation, no? Kung ano ang matudtuon nga natabo sa sining aligasyon, because at the end of the day, amo na gani nga sa isa ka crime, ining panaysayon subong sang tanan halin sa iloy, sa live-in, sa biktima mismo hanggang 23 years old, di amo ni sila ang ginabasihan ta palang mo. Pero at the end of the day, kung ano man ang patuod-tuod sa sining mga aligasyon, ang pulis ina among may otoridad sa pag-usisa kag paghibalo kung ano gid exactly ang sa likod sa sining tanan nga istorya. Action Hotline! Iti grabe ni, ginsulod udto adlaw pa kay alas 10 ang aga. Waya ka ba? No? Armado, ginsulod siya sa ginaubrahan nga manukan, tapos nagpakilala pa nga kuno unit, nagaling sa unit kaya sa iyaman sa gobyerno nga ahensya. Pero why man? No? Why man singin present sila to nga mga warrant of arrest nga kuno may ara sang pending warrant of arrest nga mo nga gin-operate siya. Action Hotline! And then sang ulihi, diba kung mo yung gin-travel ka, Malawi ginbilin ang imo sini live-in partner na sa kabog o dason nakapangayo man bulig tapos siya yung travel dito sa nakapakalabot sa nakarluta hambal niya. Tidin to nga lugar ang may buho to nga dito siya kuntani ang iya pagpating dito siya to dason mo. Galing kay way kun lumupok ko pigaw nga kung sino man to ang naghimo kag nagplano, pero I mean di kakita sa naiyaman nga amo niya may may mga grupo nga gahimo sini nano ang ilang motibo kay kun otoridad ka ti siyempre kun pagdakop kag pag-aresto mo sa tawo nga may ara isang nahimo nga krimen, ang tendency ako ang policy sinamo ni, no, may warrant of arrest ka, i-operate mo siya, arestuhon mo, talo mo sa korte nga mo nag-issue sang warrant of arrest sa ginapangatubang ng kaso. Action Hotline! Iniyalain, instead nga dalon siya sa korte, nga mo nag-issue sang warrant of arrest, nga ginaligara mo tong reason, nga gindakop siya, tinito siya gindala sa buho, nga bago itong ginutkot nga buho, o kung daan na nga buho, nga daw, sinigano dito, kung la plano lang nga ibutang. Action Hotline! Naglakat pa ning pobre. Ang aligasyon na kay Action Alvin, sininga naglakat ko, sir, tiklawig lakat ko. Tubtob nga dito siya naagyan, somewhere in Antipolo sa Pontevedra, sa nga mga himata man. O, ti subong ang nagabulig sa iya, Vice Mayor Moises Padilla, no, ti baloon tani karon kung anong latest kay daw updan gid ini sila sa Vice Alcalde dira. Agod nga idangop inimo kay ang origin sang case is Talisay, tidra siya dalon, no? I-check ta karon sa Vice Alcalde mismo kay hindi na makontak masyado gid ang even ang mga numbers sa tong na interview ni Action Alvin do hindi siya subong makontak, no? Even ang Iloy. Sige i-follow up ta lang na. Basi kung okay ni si Vice Action Alvin, wag siya kasabat. Para nga mabalaan tani kundi na sila subong kag nano ang mga plano nila, nakalabot na sila kay siling ni Action Alvin ang nakuha niya ka information kay ina do on the way pa lang sila pagadto sa Talisay na ba? Action Hotline! Ano to ang salakyan, anong update sa to? May ara na pamangkot ni sa LTO, may ara ginman sang adventure nga puti nga muning plate number nga gingamit. Grabe man niya guts nga why pag ginkwaan yung plate number kay iso gino? Kung may plate number ka, ti siyempre malaan na sa LTO. Unless, kung ang plate number ginbutang nila to, hindi man husto. Action Hotline! Pero ti isa ni sa mag-cases, gapadalmanta. No? Ma-pause lang ko for some commercial break. Pagbalik ta, don't go away, kay tutukan ta ini ang development sa sining kaso, ginaligar abduction, nga nagluntad sa syudad sang Talisay. Alas 8:58 na. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala
Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga kwarta para
paghatag ng mga bulong kag vitamin sa mga bata. Manang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo si subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga impatigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sa ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Last and final stretch ang inyo palatuntunan Aksyon Hotline, RI. Kadtuan ta ng update parte sa sining kaso abduction. May ari pagid subong atensyon ha, mga ka-aksyon, kay may ara pagid panibagong development kag may nagdangop pagid kay Vice Mayor kunos do puro pariho man nga kaso. Aksyon Hotline. Inano iniya nga nag-uso ning abduction yaman? O aber nanong latest update sini Ario sa mga nagapamangkot katikapon ang 23 anyo sa linggin tutukan ni Aksyon Alvin Grabati subong do may mga development pagid. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad is Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor sa Moises Padilla. Vice, good morning sa Aksyon Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, good morning. Sir, good morning. Good morning sa imong programa. May nga gadira, no? Kag sa mga paryente naton na sa may Moises Padilla sa Magallaon, no? Vice, anong latest subong? Balido gin nagdangop si mo ang pamilya kag daw buligan mo nga dalon diri sa dalon yung Talisay PNP. Nakakadto na kamo ni Vice? Actually, sir, gapon din updan ko to sila pablatter sa police station. Okay. Alin kay hapon na tong natabo. So nag-advise ko sa pamilya nga siling ko pa wasan lang ining adlaw. Oho. Subong din follow up ko to aga ni, din pa serbisan ko to sang salakyan. Okay. Pero ga-prepare pa sila mga going to Talisay. Oho. Oo, kay kagapon bis hapon na to tigna nambalan ko sila nga budlay mag-travel kung gabi, hindi napaktan ang sitwasyon. Ginasipti taman ang ilang kaugalingon. So ang ginimo ko nga kami nagstranay mo sang pulis nga ining adlaw. Ipagkatuon sa Talisay, ang ginimo ko kagapon, ipadulong na to sila sa Ilabalay. Kagin paserbisan ko sila kag dulong sa patrol. Tapos may isa pagid sir nga nangayabulig sakon. Correct. Ano ni siya, Vice?
Do related man to sa amo to nga case. Nga ang nanay kag tatay gabi naglilibion sa akon nga mga bulig kay ginatreat man ko nung iya bata. Subong ang bata ari sa custody ko, ginsipti ko. Di pa blatter man to subong sa station nga amo man na ang natabo. Alas 8 na gabi, kang gabi, kadto sa akon ng giniganan, naglibion tapos ginapabasa ang mga text messages sa akon. Amo na ginatrade sa ilang patjunta ka, amo na ginimo nyo. Do ang kwarta kuno ginapangita sa amo nga personal nga mga tao. Wala mas la kuno kabalo kung anong mga kwarta to. Okay. Bali ining ikadua bay siya nagpalapit sa imo. Ano man lapitanay lang ni siya sa una nga ginabdak allegedly ni nga person. Taga diin man ni siya Bali, lapit lang, taga cruising man. Lapitanay lang sila nga lugar. Cruising Magalyon. Exodus lang, lang sa proper. Okay. Bali, nakadto sa akong gabi, mga alas 8 na sang gabi. Nangayobulig. Tanginimo ko, gipasugat ko tong bata. Ang nanay niya, gipaservisan ko sa driver ko kag security ko, gipasugat ko tong bata, ginadala sa station, ginpablatter. Tapos hindi na magpuli ang bata sila balay. Kay tungod hadlok. Diyos. Subong ari sa akong custody. Insipti kong bata. Para nga at least madula man lang yan nervyos. Ang nanay gakurog-kurog biyabi sir kay ka nervyos mo hindi ang iya yung statement sa nanay wala ginyalabot ang iya bata mo. Duwa mo na sa ang katingalahan sino yang nagapahog ni sila kang nanuning ila kang tanan sa mga ginaaligar sa ila kay sila mismo do ay kintindi nga silang ginapasibangdan mga kwarta nagagano ni. Daw mo na kuno nga may sasakyan kuno nga ban nga nakadto sa ila, nag-trade sa ila nga do pila ka nga tawo. Nakwaon kuno ang kwarta, di ang kwarta nga mo ning kantidad. Okay. Do ginadiman nila nga ang kwarta balik. Kwaon. Balik. So ang mga bata wala ni lungong kay minor pa man ang bata. Ining bata ni nga ikaduha nga nagdangop na sa imo kag ara sa custody mo. Minor sa sir ara sa akong subong. Minor siya gali. Sa police station. Nakablatter sa police station da. Okay. Grabe no. Tatay nakablatter subong. Ano ni siya? Okay, ano ni siya yang natabo na sa Moises Padilla? Ano ni siya ang sitwasyon, Viceman? Hindi ko gani sir makambal kung ano ganang sitwasyon kay actually sir ako gabulig lang iguya sa tao nga nagapalapit sa ako ngay way matapili sa pagbulig. Correct. Gina-analyze naman ang sitwasyon kung personal din lang ang problema para ako na naya gabulig lang kuya for the safety sang ila kabuhi amo na ako na ginahimo. Correct. Kaya siyempre bilang busy alkalde kag sa imo sila may salig nga makapangayo sa bulig buligan nimo ya bilang opisyal da pero amo lang na yang akon sir way ko kabalo kung ano man niya ang ila problema na nga ginsulod. Okay. Pero ako niya kung anong problema ang sulod nila tubangon nila sa legal nga pamagi. Ang ako na daya ang for safety lang niya sa akon pamuluyo di ang akon ginahimo kay sa akon silang dangop mo. Kung may ara ginman sila sa labton nga kung may nakomiter sila na kunano gi mga sala, may mga proper authority kag proper forum magag-venue nga pwede mo. Tapos nagpa-blatter man sila sir. Sila kung nahimo nilang sala na ani malagdo na sila sa pulis correct. Ang nakadto man sila sa police station pa-blatter. Ara man ang persona sa mga tao nga inupdan ko pagani pa-blatter. Kag ini sir ang halimbawa ining pinaka-latest sumo nga pamahog, ang bata ni Bali ga eskwela ni Y. Wala ko kapamangkot sir kung naka-eskwela, pero istoryahan ko sa karon. Okay. Y pa to bago lang kapamahaw. Istoryahan ko lang karon kung ano ginaang todo yung istorya. Pag ginpabasa ko gabi ang mga text messages niya sa cellphone niya, amo na ginatreat, ginapabalik ang kwarta niya patson taka kung mo balik. Do mo na mga chat sa tao siya. Okay. Timakon mo na yan. Man to ang manog biyana ito nga duwa to lang ginbuligan ko man to gapon nga nagpa-blatter. Ang statement niya to do amo man. Okay. Ang statement siyang nag-text messages siya amo man na nga iuli niyong kwarta. Doon mo ng istorya. So, mga pila ni sir ang involved nga kwarta ang ginapangayo ginapabalik sila milyon ini. Hindi ko kamba kung pila sir kay way man to niya gidamba kung pila. Wala galing na butang. Kung bala analyze bala sir base bala ginangot-angot ka nila mga messages kag amo lang ni mga tao nga na-trace nila. Okay. So ako lang basi ilain bala nga tao naghimo
sang ina nga siya problema, sinabandan na nila nga mga tao ni kay migo niya, close niya. Do amo na lang ako analyze tapos sila lang niya na trace nila sa Messenger, gin-chat nila, gin-text nila, do amo na bala. Pero according sa nanay kag ang bata niya bayis hindi kami mapalapit sa imo yan kung nahimo namon ni sala, tumangon namon ni kapag kami bulig sa imo. Protection. Wala ni namon na imo nga sala, protection sa amon kabuhi. Di correct eh. May lang karon kon kapin pati bisan siya mismo hindi siya gani aware nga ginapahog siya, hindi pa na nimo mabalaan. Kaya ako ya tuod gini sir nga storya kay nga ang nanay ga kitluoy gid sa akong relibiyon mo. Correct. Nabayis buligig kami bayis why gini sa bata ko. Siyempre tandog man ang atong sa akong gaga-serbisyo man sa ginopdan ko kito gapon ako tunong ko sugat ako mag-drive. Okay. So at least secure siya subong. So magluwas sining panibag-o, siling ko basi may magluwa pagid balang basi ka grupo Manila, way takabalo, migo nila o kun basi may same man lang nga ginapahog man so, amo na na sir ang akon nga opinion. Okay. Wala ko diha kabalo sang ano nga mga sudlan nila nga problema. Correct. Ang akon diha nga nagbulig ko basi ma-interpret masi maglain buot sang mga tao nga kontra nila. Why kuya kabalo kung ano ning sudlan nila nga problema. Ako yan nagdangop sila sa akon for safety sang ila kabuhi. Amo na naging secure ko sila. Okay. Why takabalo kung Yes sir. Kung may sala mag-sila sir tubangon nila sa sa legal na pamagi. Correct. No kay kun ikaw abi may ginasukot ka o kun may mga nahimo ni nga sala sa imo ti siyempre kun ikaw dang nahimuan nila nga daw may atraso sila sa imo magwa ka na gid lang dapat sini pa lang para at least ara sila makareklamo ka formal to against sini mga individual hindi kay pareho sa tungong nagligan nga adlaw to lang aligasyon sang 23 anyos to nga ginsulod na siya sa buho to may lang nakapalagyo pa siya. Amo man to ya statement sa akon gabi sir kay ginupdan ko to blatter. Oo. Diba kon mo way pa to nga kay nakapalagyo siya. O din to nga lugar tong may buho to nga didto sa Quindalabay to way pa to ma-establish kun dinto. Hindi to nga lugar basta ako din siya ginaboy sa kuno gin pagwa sa salakyan mo. Oo, gin pick up siya kag gin bilin man. Kay duro ginakuha nila statement. According sila hindi man kuno sir ning authority ang nagkuha sila kay kun authority ya police ya kun BI kun sino nga mga aras gobyerno hindi man maghimo sa amo sila nga bagay. Gani kag ginaistoryahan man na sa maayo nga pamagi sa opisina. Kag kun areston kag ima may warrant of arrest ka kundi syempre dalon ka sa police station kag dito ka interrogahon. Correct syempre ako ganit sa una mo man na problema man ta yung tubang taman. Kung may sala ginahimo nga lock naman tubang. Correct. So subong with this recent nga mga update at least ang imo ya talatapan nagabulig sining especially ning panibag-o subong libog ulo ko daw nugangan ang problema sining mga taga Moises Padillada kapin pati ato yang 23 years old dito sa Talisay yan nag-origin ang kaso mo. Amo na sir ang sitwasyon da nagpulit nagubra na sila sa Talisay. Oo, tapos ang isa naman ng amigo ya amo naman to nagpalapit sa akong kagabi nga ginatreat man sa kuno di man to sang problema sang una to. Tamakon mo na. Pero anyway, hulaton tani siguro sir ang nami pagid sinikon ara naman gabulig ang pulis. Mabalaan tani sino ni nagapahog sa ila kung anong history kung bala may matandaan sila nga mga kontra nila. Hindi naman to gabi sir, ara man ko pamati gin ang investigator sa police, gin investigate naman to sila gabi o para man ko pamati. Kuhaan sila statement sang PNP. Ano gin ang storya nga nagamo ning sitwasyon. Okay. So, pwede nyo man na sir matawagan ng PNP kay ara nakablatter naman na tanan. Na hambal naman na tanan ang nila ko na nitong sitwasyon. Basta subong ari sila sa ako din poder nga safety ko sila. Gani ti kabudlay man atuon kag kanyo imagine bala kon dali ipabatay ni sila karon way takbalo ko sino ning naghimo naman niya kundi na problema pag ang peace and order at stake naman ang peace and order nyo da sa Moises Padilla. Magina sir, basta ako lang mabulig lang ko sa for safety nila. Kung ano man yung problema ng ginimo nila, ito bago nila sa legal nga pamagi. Gani man. So buhi lang tao.
Wala to na kag kung ma-establish man sa pulis na kay initanan na ongoing magin man ang investigation, talisayan mo si Padilla, at least mabinuligay ni Slaguro, sir, no? Kung para ma-determine kapin pag ginakwaan man to kuno plate number sa lakyan naging gamit to sa pag-abdak. Ay nautod siya. Alas 9:23 na ang aton sininga oras. Action Hotline. Luwas sa tong case ang abduction, ti mabalik to sila subong sa talisay PNP. May isa pa gid iyang daw abyan man, no? Vice origin auto ng aton linya, siling ko laton dala ni Guro kung anong latest ni Vice ang result sa sa investigation sa kapulisan. Pablater to sa subong ha, paserbisan ko to sila. Ate, sige. Salamat gid sa sinang update kag makontak lang kami ugaling sa imo karon Guro sa udto si Action Rex, no? Sa mga sa BBB program. Sige sir, thank you gid. Thank you. Halong gid Vice. Salamat. Sige. Action Hotline. Ang vice alkalde dira sa Banwa sa Moises Padilla ini nadugangan pagido. Ini nga sitwasyon kag kung subong ko ni gina-question bala tuod gid ang natabo nga abduction. Hindi makita kambal nga yes amo gina, pero kung pasaysayon mo halin sa live-in, pakadto sa biktima mismo, ngayon ang pagsaysay nila bala sa mga nagkalanabo kag na-experience nila, puwerte niya nga ginimo kung sino man nga grupo ni nga nag-abduct sa ila. Action Hotline. Kag ang pamangkot nga may ginapangita nga kwarta. Para sa ano ini ang kwartang ginapangita? Sino bala ang mga grupo o sino nga mga individual nga nahimuan nila sang atraso? No? Anong madalom siniti siling isang vice alkalde dira sa Moises Padilla? Nagbulig siya sa pamilya para sa safety nila kag nagapangayo bulig nga ma-facilitate sa pulis maimbestigaran ini nga sahi sang insidente. Action Hotline. Pero ariya nag-add-on pagid may panibag-o pagid subong nga development nga daw angot man sini sa insidente nga may gapahog naman sa isa ka minor pagid ya. Daw nga bata nga taga Moises Padilla man nga subong ara sa pag-inakop sang vice alkalde ni Vice Mayor Villaflor. Tingaya concern ni subong hukay ting bata ginapahog, ginasukot man siyang kwarta nga way magani maplastar kung pilang amount. Ti karon sa udto basi makuha ning Moises Padilla PNP na nung investigation nilas ni Action Hotline. ay nano nga daw nag-uso ning abduction nga insidente kag nano gid ang sa likod siniman. Ha? Ano gid ang madalom sinidri nga kaso kay ti dumduman niyo ang ginabdak ni nga 23 years old. May mga aligasyon ginapasibangdan siya sa kaso nga rape, may ginapasibangon siya ang kaso nga pagpangawat, do kadamo bala sa mga charges against sa iya. Nga kung pamatian mo naman, ang victim mismo ang 23 years old, including ng iya sining nga nubya, ang iya live-in, nga gambal nga tiway man siya sala. Action Hotline. Sinutiya karon nga mga tao, ni nga do, abi sila nasalaan? O, amo nang isa ka palamangkutan nun subong, kung ano gid ang sa likod sinitanan nga nagakalanabo ni Dra kapin pagin ini mga residente sa Moises Padilla. Ha? Nga ang una nga insidente diri natabo sa Talisay, nag-ubra na di ganing pobre, natultulan pa. Action Hotline. Ti ang pag-investigate to validate sini mga allegation kag to follow up kag pag-follow through sang investigation aras pulis na ang papel subong agud masulbar ining krimen. Ano ginamadalong nga motibo sinitanan? Amo nang aton sini nga bantayan. Talisay siguro kag Moises Padilla PNPD, including na sa Nupo, amot ang Nupo na nung ma-advise diri sang Negros Occidental Provincial Police Office. Action Hotline. Ang Intel Department nila paano nila tutukan ini ang ining sa isang insidente. May nagani kinakapalagyo ning 23 years old kumatuod giman nga nakalukso pa ni siya kag nakadalagan gikan to sa ginbutangan siya nga kuno siling niya buho. Action Hotline. Tini na tong buho to, anong lugar to? Nami ito tani ko matandaan niya kag mabalikan nga validate kaya makita may buho todo. Sa diin nga lugar to siya.
Kung sino ang mga tao sa likod sinitanan, dapat gini maaktuhan sa mga otoridad agod nga magkaladakpan. Kag mabalaan tagid lalong madalong nga motibo sa sini nga insidente. At the end of the day, samtang way pa progress sa investigation sa mga otoridad, dira lang kita na kutob Hindi ba kita na maka-advance kung ano ang mga pag-analisar ta kay iniya police matter ini mo. Investigation di ang dapat sa ngayon sa otoridad agod nga maklaruhan ini tanan. Galing way na kita tiyempo Uy, naga-condol kita gali nagapalabot kita sa aton sining nga pag builog sa kasubo sang pamilya, amigo taman Tuto Giovanni Rojo gali nag taliwan no. Tuto Giovanni Rojo, amigo tagid no kag bro taman sa guardians bro Giovanni Rojo nagtaliwan gali siya sa pamilya niya ti condolence sa inyo gikan diri sa Action Hotline program. Ay natagaling tiyempong iban yung mga mensahe nga ginpadala karon nga aga nga hindi ta malabutan karon na lang palihog ang mga development sinitanan sa Action BBB program with Action Rex Canton. With Action Oliver Pason sa technical side, backup sa Action JM Baikin kay Action Edin Abuso. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1